flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us that only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi Bombo Radyo Bacolod. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Isira ko na ang gate Si Nemya. Ara siya sa ila bintana. Nagagawa. Kag nakita niya ako. Ay, kasakit sa iya panulok sa akon. Ay, masulod na lang ako Hindi ako makapadugay sa panulok niya sa akon. Akig siya katama. Apang bisan isa ka tinaga sang pagsukmat. Wala ako sang nabatian halin sa iya. Tumalagsahon siya nga klase sang abyan. Nahuyagin ako kay Nemya, Lisa, natabo na ang tanan. Hindi na ina mapabago pa. Ang buhaton mo na lang, amo ang pagpangamuyo. Nga maabot ang adlaw, mapatawad ka ni Nemya. Maeskwela ka? Oo, Nay. Makuha ako sang doctorate degree. Gusto ko nga malingaw Sige. Kunin ang gusto. Mayo nga balita. Nong? Ano bala ina? Nakabalos ka na sa mga wala sang huya. Nong? Ano balang buot mo silingon? Patay na si Brent.
Ano? Gin-stroke siya. Kag wala na siya makaluwas. Patay na siya. Nagabot gid man ang gaba sa iya. Mirisi niya ina. Nung? Ano? Mabisita ka sa haya ni Brent? Oo, ma. Bisan paano, nanginbahin siya sa kabuhi ko sadto. Kag si Lisa, sa pihak sang ginbuhat niya sa akon, hindi siya madula sa kasing-kasing ko, ma. Siya gihapon ang best friend ko. Si Nemya. Nakita ko siya nga nagapalapit sa lungon ni Brent. Ay, wala ako magkahibalo kung anong ara sa iya huna-huna. Na gusto ko siya palapitan kag hakson. Apang kinadaog ako sa akon kahuya. Kinadaog ako sa akon kahuya. Pila ka tuig nang nakaligad, sugod sang ginlobong si Brent. Kagang amon duha ka anak. Lunsay na nakatapos sa ila pagtuon. Apang sa gihapon, wala gihapon kami magbugnuhanay ni Nemya. Oy, konpensa ron. Ako ang dapat nga magpakanubo. Tungod ako ang nakasala sa iya. Apang natahap man akong magbugno sa iya. Kay base kung hindi niya pagpakamaayuhon. Ay, Diyos ko, ikaw na lang ang bahala. Nakahibalo ako. Nga hindi na abyan ang pagkabig ni Nemya sa akon. Apang ako, nagapabilin siya sa akon kasing-kasing. Ginadaog lang ako sang katahap kag kahuya, kun nga nga wala ako nagapalapit sa iya. Uy, kinakahidlawan ko na ang mga tinion. Ang mga tinion, kag mga malipayo namon nga pagsugilanon sang akon best friend. Kinakahidlawan ko gid siya. May ambulansya nga nagdulog sa tubang sambalay nila ni Nemya? Sino iyan ang kuhaon sa ambulansya, dira? Ay, manaog ako. Mangusisa ako dito. Oh, Diyos ko! Si Nemya! Siya ang gindala sang ambulansya. Kagsulo sa kabulig nila. Hinali lang kuno ini nga natumba. Kag nadulaan sang pangalibutan.
O Diyos ko, ang akong best friend. Hindi man pagitugod nga may malain nga matabo sa best friend ko. Hindi ba siya pagpabayi, Diyos ko? Hindi man! Si Josefa ang nagasinggit nga ina. O Diyos ko, ano ba lang natabo? Hinali lang na nagkubak-kubang dughan ko. Nemyata ko! Nemyata! Uy, o Diyos ko! Nakahagop na ako sa hinali nga pagsinggit ni Cha Josefa. Ang ako nabiyan! Ang ako nabiyan! Gibayaan na pala niya ako. Natula siya nga wala gina ko magkapangayos ang patawad sa iya. Ay, Nemya! Best friend ko! Nemya! Lisa, suno sa kabulig nila sa pihak. Mga isa kasi mana kuno nga ihaya si Dainimya sa punerarya. Dason, ilubong siya sa madason nga adlaw, day. Amo gali? Oo, day. May nabot pa kunong iya mga kaupod sa trabaho, eh. Ate, sige ha. Salamat, Gid. Ate, sige, day. Mabalik na ko sa kusina. Tawga lang ko kung may kinahanglan ka, ah. Sige. Ini mahimo nga hindi ko makita ang akon abian. Bisan sa katapusan na lang ation. Matambong ako sa iya lubong. Madamo na nga tinuig ang nakaligad. Sangin suksok ko ang bayo ko nga ini. Amo ining gingamit ko sang ginlubong si Brent. Kagsubong, gamiton ko naman para sa lubong sang akon abyan. Espesyal ang tambungan ko nga ini. Apang tuman man nga kasubo ang kinapatyag ko. Tugod karon sa hapon na ilubong si Nemya. Dalon siya kuno sa covered court sang barangay. Para hatagan siya sang pasidungog. Ay, madamo ang nagadayaw sang iya kaalam, kag talento. Kag isa na ako, dira. Kag bugal ko, Gid. Nga nangin abyan ko siya. Madamo na ang naghambal. Kagulagin ako sang nabatian nga negatibo para kay Nemya. Pulos matahom, kag pagdayaw ang nabatian ko sa akon mga kaabyanan. Gusto ko man kuntani nga maghambal. Sa sina, pagkapangayo man lang ako sang patawad. Apang wala ako nadala sa listahan sa mga manughambal. Kani-ari lang ako diri sa higat. Kag nagapatulo sa akon mga luha. Ang magulang ni Nemya. Siya naman ang nagapadulong sa microphone. Siya naman ang mahambal. Natapos na. Natapos na nga nakahambal ang tanan. Ba? May alibangbang? Kagkadako sini? Hala? Ang alibangbang nga hinali lang nga nagtuhaw. Kag ato? Nagalupad siya sa ibabaw sang lungon. Kag nagalibot-libot. Hello, alibangbang?
Inali lang nga nagpalanindog ang balahibo ko. Kagano ini man? Nagabatsyag ako sa katugnaw. Kagnagadasig ang pagkuba-kuba sa akong dughan. Nagbel. Masugod na ang misa. Ara na ang pari. Hala, ang alibangbang. Nagalupad-lupad sa ere. Kag nagalibot-libot siya. Do kasubong bala nga may ginapangita siya. Ang paghidait sang Ginoo yara sa inyo. Yara man sa imo. Maghatagay kita sa paghidait sa isa kag isa. Hala, ang alibangbang naghulon sa akon abaga. O Diyos ko, nagtugang paginapalamugnaw nga ginapatyag ko. Uy, nagkaibalo ako. Nga sinemya ini. Ang akon suod nga abyan. Nagsailo naman si Piak nga bagsang babae ho. Ato ay wala ho. Kadamo na sang nakakita. Bisan ang pare. Do hindi makapati sa nakita niya. Uy, ano bang bango? Nagbalik hulon sa lungon. Uy, wala tawa ni Blao. Diyos ko. Wala tawa. Nemya, nagkahibalo ako nga ikaw, ina. Ibalik na nila ang takop sa lungon. Madali lang. Hindi ko mabatas, hindi ko makita sa katapusan nga tiunang akon abyan. Nemya! Nemya, patawad! Patawaran ako! Kinapo siyang lungon ho. Adoan yung babae. Siyang lungon. Kinasakitan ako! Kanatula ka man lang ay wala kita makasugilanon. Bisan makadali lang. Patawad! Kina! Tulungan nato ng tutulong sa katapusan niya ng palawayan. Ang magulang ni Nemya. Nakahibalo ako. Natubtob sa mong. Akikihapon siya sa akon. Ato na. Ginagulo ng lungon ni Nemya sa pansyon. Uy, ang alibang-bang oh. Para naman siya oh. Ang alibang-bang, hindi naman siya oh. Inali naman siya nga nagtuhaw. Do kasubong pala. Nga ginabantayan niya nga maggulo na sanggalayon ang lungon sa buho. Ay, Nemya. Kung ikaw gid man ina. Sorry. Sorry nga ari lang ako sa malayo. Hindi ako gusto nga magtugas ang gamo. Saksiyan ko na lang ang pagpahamtang sa imo sa katapusan ng palahuwayan. Kabasubo. Ato na. Napasunod na sa pansyo ng lungon. Oh my... Sa di ng alibangbang. Hinali naman siya lang nga nadula. Pareho sa paghinali niya nga pag-ulhot. Samtang nagambisa ka, ina. Nagkaibalo ako. Nga bisan wala ko mismo nabatian sa imo mga bibig. Nga ginapatawad mo na ako. Apang amoy na ang ginabatsyag ko sa mong. Salamat, Nemya. Salamat. Kagag-alibangbang ato.
amo ginhimo mo nga instrumento. Nga ginhatagan mo na ako sa kapatawaran sa akon mga sala nga nabuhat sa imo. Ay, sa katapusan, nabatyagan ko nga duging gabutan ako sang tunok nga nagatibsok sa akon sa sulod sang malawig nga panahon. Salamat! Salamat, abyan ko! Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ni kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang atong basahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatuwag lang sa ngalan Emerald. Malipayon siya subong nga nagapangabuhi kaupod sa iyabana kag mga anak. Apang iti malikawan nga handurawon niya, paagi sa sinipratuntunan ang kasaysayan niya sa pagigugma. Nagdako si Emerald nga wala sa namatan nga amay, ganit sa masami, ginasunlog siya sa mga bata sa ila lugar. Isa kaadlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Emerald, nga iyaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong ratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na pala. My life goes on, I know I will love someone new someday. Sino naman ang nag-away sa imo?
Ha? Si Badit pala kag si Tintin, Nay. Ginambala nila ako nga wala sang tatay. Hindi pala. May ara, Nay. May tatay ko yan, no? Aba, siyempre. Paano ka nanging tao kung wala ka sang tatay? Uti, nga wala ko gid siya nakita, aw. Tason, nga wala siya nagkakadto diri sa aton. Anak, hindi bala nagsiling ako sa imo nga patay na si tatay mo? Ginkuha na siya ni Lord? Uti, paano na ya gali, Nay? Hindi na ya magpati sila ni Tintin kag Badit siya, kay wala nila nakita. Hambalon mo sila nga kung magpadayon sila sa pagsunlog sa imo, doawon sila ni tatay mo. Kalagon gid sila. Ha? Oo. Amo inang isiling mo sa ila. Dason, hambalon mo sila nga butungon ni tatay mo ang ila mga tiil. Dalon sila sa idalom sang duta. Sige, sugiran ko sila si nanay. Hoy! Hoy! Naluoy ako sa imo, Emerald. Apang wala ako sang mahimo. Sorry kung amo ina ang gipapati ko sa imo. Ano? Oo, amoy ng siling ni nanay. May tatay, kuya. Ugaling, ginkuha na siya ni Lord. Kag kung hindi ko no kamo maguntat sa pagsunlog sa akon, kadtuan kamo ni tatay. Dason, butungon niya inyo mga tiil. Dalon kamo sa idalom sang duta. Ano? Dira ka na, Emerald? Ay! Hulata ninyo ako! Di man! Kingkulbaan man gali sila! Mga talawit! Bleh! Do hindi malikawan nga makayhom ako. Kung madumduman kong mga hitabo sa tong bata pa ako. Kag matuod man, sugod sadto, ako naman ang nagapahibi sa mga kahampang ko. Kag subong, dalaga na ang bingit nga bata sadto. Apang sa pihak sina, hindi mahimutig nga matahom ako, no? Kag ina ang rason kung nga madamo man ang nagasunod-sunod nga mga buyog sa akon. Hoy! Emerald! Tama na nga daydreaming, ina, no? Malate naman kita karon. Ara na! Ambot Ano oras na ho? Base kung masisante na kita sini nga duha. Maghalong kamo nga duha kung maglakat kamo, ha? Kay balo naman kamo sa panahon subong. Tama gid ka delikado. Oo, Nay, Dali na!
balay nga kahinay gidi sa imo maghulag man. Oy. Hindi ako pagkulok kadlawi ha. Wala ko bala nagalahog. 3 ka beses na nga daan kita nga na late. Kalma lang bala. Hindi kita pagpahalino ni Mr. Chan, ah. Kag nga nagkasiling kasi na. Naluyag na siya sa akon. Ano? Oo. Halukan ko lang na siya. Malimtanan niya nga late kita. Ati ka nami sa imo, no? Hindi ka magsiling, Patulan mong tigulang nga incheck nga bantito nga ina. Huya-huya man bisa panit mo. Yak! Hey, kalain Ginapamensar ko pa lang. Nagapalanindog na yung balahibo ko. Hi! Kadamak! Aragay! Sobra ka naman, ha? Kasakit sang buhok mo aging ganit mo. Nagalahugid lang ko, pro. Kung mag-react kaya, dumatuod gid ba? Hoy, ikaw nga babayi ka, ha? Bisan sa lahog, hindi ka maghinambit sina kay kaluod. Ew. Ay, Nong! Lugar lang! Naglapaw na gali kami, ho? Nasiga na da. Manaog na kita. Napagani ka mo kabayad, ay. Ay! Hala? Sorry, Nong. Madali lang, ha? Ikaw gid bala mo? Sa matunaw na lang ko di sa kahuya. O, ikaw rin na, ha? Permi ka lang late? Permi lang late, imo abot? Ay, sorry gid, Mr. Chan. Ano abi kasi Emerald, ho? Nagalain ang iya pamatsyag. Ti, ginhulat ko pa siya. Song sa siya lang nga isa ang malakat. Kung ano matabo sa iya, wala gid sang may mabulig. Amo ka rin. Nga ikaw wala dayo hamba sa akin. Ayos? Ikaw, Emerald. Ano imo batyag, haw? Gusto mo ako natawag sa doktor? Ha? Aba, hindi na lang, Mr. Chan, Nakainom na ako sang bulong kaina sa balay. Okay nang pamatsyag ko, Hindi balarina? Oo. Amo gani nga na late kami, Mr. Chan. Kay ginhulat pa namon nga mag-epekto ang bulong nga gininom niya. Sige, Mr. Chan, mailis lang kami. Sige. Kamu na ilis, ha? Kay dugay-dugay, damo na customer masulod dili sa karaoke bar ko. Hindi ka gusto nga makig-ayo ako sa gurang nga insik nga ato. Ti, nga daw ginatulod mo pagani ako kaina. Ako paganing ginhimo mo nga alibay. Kay na late kita. Nagbutig ka pa. Bugaga ka gid, no? Kung wala ko ato ginhambal, sigurado nga mabuhi na naman ang sweldo ko. Kay balo ka naman sa tigulang nga ato.
Nagalaway gid sa aton nga duha. Sa akon lang, guro. Sige na tapusan na dirang pag-ilis mo. Sige na bala pre, one time lang. Abi mo, the best ang lugar nga to. Total, Sabado man buwas. Manight out kita subong. Sorry gid pre ha. Nakibala ka naman sa batasan ni Aura eh. Imulan niya sa katama. Ay, hindi ka magsiling nga Andres ka. Buang mo day. Kay balo ka pre, ang mga babae, mas nga nagadakong ila ulo kung ginasunod pirming ila gusto. Isa pa, mas manami kung may jutay nga night thrill sa kabuhi naton. Samtang wala ka pa nahigot sa iya. Buang kagid bala pre mo. Kung mabuking kita ni Aura, ikaw itudlo ko sa iya ha. Ayos At last, napasugot ko giman ikaw pre ba? Hamak mo ha. Sa sunod sang 2 ka tuig, wala ka pa namon maupod sa pagimik. Pero ano ka bala pre? Sa din bala kita makadtuhaw? Sa Rizal Actually pre, isa ina ka karaoke bar. Pero ang singer, sus, wow! Oo pre, grabing tingog daw iya ka anghel. Baw? Oo, kagwapa pa saya pre. Wow. Daw artista sa pelikula mo. Do hinali lang ako ginkulbaan sa pagkadto dira ba? Ha? Nga amon pre? Kaya nagkakadula sila kung galingon ang mga nagkakadto dira mo. Wait until you see Emerald pare. Oo. Pero ako na siya pre. Akon. Ay, excited ako nga makita si Emerald ko Oo, ka pre ha. Pre, dulog! Uy! Jutayan mo lang mabungguan ng babae nga nagpulot sa niya sapatos sa tong asandalan, no? Uy, sus. Walang labi ka maguna-unay. Abi ko ya, pagpanaog niya sa jeep, diretso sa lakat. Madali lang pre ha. Manawag ako sa salakyan. Daw na dula sa kaugalingon niya ang matahong nga babae nga jutayan ko lang mabungguan eh. Miss? Hoy, wala ka sang huya nga lalaki ka? Anong pagdumdum sa kaugalingon mo? Hari sang dalan? Paano ko naipit ang amiga ko? Ha? Tay nakita mo na? Daw wala sa kaugalingon ng amiga ko, ho? Tungod sang katanga mo? Ay, palis! Palis! So, dali lang. Miss, hindi ko hungod. Sige na, dalo na lang natin sa hospital. Madali lang. Kay kabalo kayo sang buhaton ko sa iya. Ay, sorry lang, Emerald, ha? Apang kinahanglan nga buhaton ko ini. Para nga maumpawan ka. Diyos ko! Rina! Patay na bala ako? Ari na bala kita sa impyerno? Kaganong panulok mo sa akon, demonyeta? Kag ikaw naman nga wala sang huya. Anong pagdumdum mo sa kaugalingon mo? Tag-iya ka sang dalan? Basi abi mo kay manggaranon ka. Masarangan mo na nga baklo ng kabuhi ko? Makita mo? Ipakastigo ko ikaw sa mga kasilingan namon nga mga huros-huros? Gimpakulbaan mo ako? Bayin kamot ko, ha? Wala sang babae pa nga nakatampa sa akon, ha? Gusto mo isa pa, ha? Mag-untat ka na kung hindi ka gusto nga maumi dire. Kaga ikaw naman, miss. Ikaw ginman isara sini. Kung wala ka nagatanga sa pagpanaog mo sa jeep para puluto ng sapatos mo,
Nga wala ka nagtulog kung may salakyan o kung wala. Wala ka kung tali jutaya lang mapahamak. Mapasalamat ka lang ha. Nga wala ako nagkapatol sa mga babae. Ako pang ginabasol niya? Hoy! Are, pulpugon kong kristal sa bintana. Ano pa, Gid? Wala ka gidya sang huya, no? Ako pa galing may sala. Samtang ako ang jutay lang ang napatay. Hoy, gwa! Maggidiag mo ako. Buhing pili sa pulo ko. Hindi. Kinbutong niya ako. Kaginhalukan sa bibig. Kinbuyan niya ako. Ay, amiga! Ay, amiga! Oh, aring card ko, ho. Kung nakatugagin man ako sa damage sa imo, tawagin na ako. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin din niyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Emerald nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa ato paratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Direksyon Marnie Mungkal. Arena FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
patihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and my together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good in forever without the two and my together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Ba? Ano ina ginatumugan sang coral crabs? Hindi! Bahin ina sang isa ka palapas ang barko? Tawagan ko si Mark at si Ruel. Mark! Ruel! Madali! Dali lang. Inatapos ko lang niyo. Dali! Dasiga! Aral na ako ah. Ano ba lang yung natabo? Ano ina? Dali lang. Ito mo kong buton. Agad niya magsaylo. Kaya makita nato na. Ara na. Na-zoom in ko na. Hindi. Mahimo nga amo na ina! Mahimo, gid. Handol na digital, Ruel. Lorraine, maghatag ka sa full stop. Ara! Mahinay ng lakas ng kamera. Ara! Tanawan ninyo! Isa ka, Royda. Tanawang vapor nga ginahunting naton kakatuan. Siya to! Ang ginapangita naton. Ang matahom nga si Juliana. Yes! Nakita ginaton siya. Yoo-hoo! Mana nang ginahimo namon nga excavation sa Juliana. Kaga nagasalom, kag nagahakot sa mga treasure, among duha ka robot. Ay,
may nakuha kami nga coins ka gold bars. Isa ka kompleto nga success ang expedition nga ini. Abang, hindi ko malikawan nga magkahisa sa metal nga robot. Amo na lang ining nahimo ko. Ang magkatalog sa mga artifacts nga nakuha sa mga robot sa idalom. Pareho sang kutsara, tinidor, kag mga coins. Ay, ari, ang isang ini, may date pa. 1857. Ang date nga sa diin, nalunod ang Juliana. Pilanayan ka kamot ang nag-uyat sini. Mahimo nga naghalin ini sa kahita sang isa ka babae ukon sa bulsa sang isa ka lalaki. Katahon, no? Oo. Hindi matapos ang ulubrahon naton nga ini sa sulod sa isa ka tuig. Nakita ko nga daw sa nalipay kagid. Kaga nga hindi. Isa ko ka miyembro sang isa ka dako nga grupo sang mga scientist. Kag isa ako kabuang kung hindi ako malipay pareho sini. Sugiri ako. Kung nga ang sa mabuang ka. Wala ka nagasalom. Kabudlay mag-explikar sa isa ka tawo nga wala makasalom. Kadamo sang tiyempo. Nga hindi ka magtilaw sa pagsalom. Hindi ini treasure hunting. Iainis ang computer kag robotics. Hindi natin makita ang Juliana kung hindi sa robotics nga ina. Ang temperature kag ang pressure sa idalom sang tubig hindi masarangan sang kinaandan nga tao. Kag, abi mo, luyag ko nga magsalom sa idalom. Luyag ko nga ako ang maukay sa mga balas dira. Ang mga robot lang nakapulos ng kasadya nga mahimo sina. Gusto ka? Ginapabugal ka ni Mike. Nakahibalo ako nga daw sa hindi amo inang ginapamensar ko. Pero ang pagsalong sa isa ka barko nga nalunod, isa ka tumalagsahon nga experience. Abi mo, nadumduman ko pang akon una nga pagsalom. Ang pag-airlift, ang corals, ang mga isda, kag ang makakalapoy nga pagdala sa ibabaw. Makabatya nga ikaw, isa ka parte sang amo nga buluhaton. Pero ini, pamatyag ko, tama ka layo. Tama ka impersonal. Tama ka scientific? Science nga wala sang partisipasyon para sa akon. Nadumduman ko sang una, sa nag-edad pala ako sang 20 anyos. Ang akon first coin, ako mismong nakakita. Kag nalipay gid ako. Habang nadula ini. Naghigugma ako. Kag ang akon kasing-kasing nabuka. Hindi na ako magliwat o kung mag-angkon sang amusin ang relasyon bisan kay sino. Bangod sa bapor o kun sa isa ka tawo? Sa duha? Sa isa ka semana, nakabatyag ako sang wala sang tupo nga kalipay. Kag wala sang tupo nga kalisod. Kag pagkatapos, nagbalik ako sa college. Nagkuha ako sang degree. Kag nangin best ako sa ako na isipan nga kurso. Katuig ang nagligad. Kagkaron, nagapaminsar ako
kung nakahimo bala ako sang dako nga sala. Wala ka maluyag sa trabaho mo? Nga wala. Hindi lang ko maluyag nga makinang matrabaho para sa akon. Wala inasang kaso sa akon. Kahapos sinahatagan sang solusyon. Isuksok mo ang tangke, kag magsalom ka lang sa idalom sang dagat. Ay hoo gali, saan o ka pala wala makabakasyon? Mga 8 ka tuig na. Kuna mo, magbakasyon ka, makatapos kita diri. Magkadto ka sa lugar nga madamo sang palm trees. Kag makigupod ka sa mga isda sa tanan nga tion. Kag kung gusto ka nga may kaupod, pwede nga makaupod sa imo si Lester. Si Lester? Oo, si Lester. Dumabuang nga daan siya sa imo. Ano? Apang maayo siya nga tawo. Pero wala ko nagapaminsar sang amo sina sa iya. Apang nagapamensar siya sang amo sina sa imo. Hindi na maayo nga ideya para sa akon. Hindi na isa ka maayo nga ideya nga ma-in love ako sa tawo nga kaupod ko sa pagtrabaho. Ambot sa imo. Apang kinahanglan mo siya. Kag kinahanglan mo sang break. Kag hoo gali. Kinahanglan nga makahibalo ang mga tawo nga tapos na ang sea search kag Poseidon. Kag may maabot diri, agod nga i-transport ang mga manggad kag may dala sila nga film crew. Film crew? May, ang dumdum ko, gamito ng aton video? Gamiton man nila ang aton. Mahimo kita sang cable documentary. Gani hindi kagin magkalipat magmaskara kag lipstick, ha? Sana sila maabot? Nagapakadto na sila. Hindi nila ini makuha diri kung hindi matapos ang pagkatalog ko. Ginsiling ko man ina sa ila. Apang nagapaminsar sila, nga bayaran lang nila kita bilang kabulig. Nagalin na ako sa akong trabaho. Ang akong trabaho nga among nagabayad sa akong balayran. Kaya may jutay akong nabilin para igasto ko sa akong ginahantong. Isa ka sa kaya ng gusto ko nga himuon. Kaya ginaubra ko na ini, kaya ginagastuhan sa amat-amat. Kaya siguro hindi na ini matapos. Si Choy Pablo, mabilitan na lang nga magbaton sang subsidize sa sa gobyerno. Kag may swerte siya kung makakaon ba sang maayos sa sulod sang 6 ka bulan. Kaya naghalin na ako sa akong trabaho. Kasubong ginamaneuver pa siya ni Dimos nga nag-upod man sa akong halin. Ay, subong duwa na silang silaguron ko. Ang obra nila, nagasagad na sila kabais. Kaya ginatudlo sa isa ang iya kakulangan. Kasubong, ari ako. Nagapalibog. Nagapalibog ko nga sa mabuang ako. Ang insulat ni Conrad. Ang pagkasambit niya sa ngalan ni Lorraine. Kag sang Isabella, amo man si Bantay. Ang batong rason ko nga nag-impake ako sa akong mga gamit kag maghalin sa barko. Kasi Dimos, nag-upod man sa akon, nag-impake man siya. Kasubong wala na ako sang kaisog nga magtabog sa iya, pabalik sa barko. Kagaron, ano na lang matabok kay Choy Pablo kaya wala ko sa trabaho?
Mapilitan na lang kami nga batunon ang subsidy nga halin sa gobyerno. Duha na karon ang problema ko nga palakanon. Si Dimos at si Choy Pablo. Ano ini? Ano ini? Bah, Pansit! nag-aaway naman sila nga duha, ho? Damo Maisay ini! naman sila. Iyamo ini, ha? Ito ang kumaluya ka manibaho, dire, sa sunod sa balay! Masunod ako. Sa dinang whisky ko! Choy, wala nang whisky mo. Ginaboy ko na ato. Ano? Wala ka sang rason nga magpahilabot sa akong whiskey, Jack! Ano ba yung tiyo ko man? Ay, bugos ko nga kabuhi. Sa iya ko naman malay patungod. Choy, may rason ko nga ginhaboy ko ato. Amayo pa mag-inom ka na lang sa kape. Mugali. Pues, ang bagay sa takuring ini, ihaboy! Bay, ginaboy mo sa dingding ang takuri, Choy? Matapungulan kong tiyo ko ngayon eh. Choy, kung gusto ka mag-inom, buhata ina sa kundiin. Hindi ako maluyag magtanaw sa imo nga ginapabayaan mo lang kaugalingon mo. Buhaton ko ang tanang nga gusto ko kung gusto ko! Buhata ina kung wala ako. Kag wala ka gilman dire, ha? Maabot ka dire kung gusto mo. Kag madura ka naman kung gusto mo. Wala ka sang rason nga maghambal sila sa akon. Ako nini panimalay! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and my together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio!